Ginaengganyo ni Pope Leo XIV ang mga katoliko nga himuon nga inspirasyon ang bugay ni Hesukristo kag magserbe sa mga tao sa marginalized sectors. Inikadukan sang selebrasyon sang Cebu sa ika-461 nga kapistahan ni Senyor Santo Niño. Sa sulat nga ginpadala ni Cardinal Pietro Parolin, nagapangamuyo ang Santo Papa nga ang kapistahan sa mga tuig mangin kagaynaan para sa mga katoliko nga padayon nga mangin anak sang Dios. Ginsulat ni Pope Leo XIV ang mensahe para sa mga Agustinian sa Minor Basilica sang Santo Niño sa Cebu bilang pagselebrar sang kapistahan sang Santo Niño. Bago mangin ika-267 nga Santo Papa, si Robert Cardinal Prevost ang nagbisita sa Cebu sang 2004 bilang Prior General sa mga Agustinian sang una. Nabaluan ng kapistahan ni Senyor Santo Niño, isa ka importante kag makasaysayan nga tradisyon sa Cebu, ginaselebrar sa kada Enero bilang pagpasidungog sa imahe sang Santo Niño.